Pitado nga komentarista, aksyon, Fred Salanga. Karon nga adlaw Miyerkules kita 21 na bulan sang Setyembre tuig 2022. Anano naman nga mga balita kag isyo ang aton talakayon para karon nga adlaw. Dugay na kung tani ni ho nga pinapauli na ni sa China ang mga Chinese nga nagasuporta sining panahuran. Bao ang pugo-pugo nga ni karon suportado na sang pipila ka mga senador ang pagban sini. Dapat dugay na Ay, ang small town latire kuno wala permits bakulod. Siling ni Councilor Al Victor Espino tinga nga padayon ini nga naga-operar dire. Hala. Imbes nga maglubo dumasaka pang presyo sang bugas. Ang barangay kag iske ara na, aprobado na sang Kamara ang pagpaisol sa barangay kag iske elections. Ang problema na lang kung sumaka sa Senado kag Presidente Bongbong Marcos. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. For every shared story is an inspiration for many. Yes, ipang-deport ini. Ang mga empleyado sang Pugo nga hindi lisensyado. Natukiban giman sa ulihi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Sila niya daw hindi amuhaw. Nagpakig-angot na siya sa Chinese Ambassador to the Philippines. Ang plano ipang-deport ini sila ibalik dito sa pungsod sang China. Siling ni Remulla niya sang una may 216 ka mga lisensyado nga pugo nga naguntat sa pagbayad sa ilabalayran diri sa pungsod Pilipinas, taxes kag iban pa. Siling ni Remulla mga 40,000 kuno ka mga empleyado sang kompanya sang pugo ang illegal nga nagatiner sa pungsod sang Pilipinas. Tiano pang ginahulata? Pang-iskirdan ni sila. Ipamilak sila balik sa ila pungsod. Siling kahapon ni Senate President Miguel Zubiri, siling niya kinanglan nga panahon na nga tun-an naton kung anong benepisyo sang pugo. Siling niya ti okay, may 3 milyones abi ang gobyerno nga ginakuha dira, ginakaltas abi pagi sa buwis o ano pa nga kompensasyon gikan sa pugo, pero ang malain kay wala sila nagabaton empleyado nga Pinoy. Nyati anong benepisyo sa mga Pinoy? Ano ang local labor force naton? Anong pulos nga sila yaga benepisyo la takabalo kung pila ganigin ang income nila gabayad la sa asmat sa muli kadako pagkatapos wala isang Pinoy makasuloda sa ila sining negosyo. Ambot silingunti wala gid wala kapuslanan, nagbantog pang mga kidnapping, ang pagpamatay. Sila hanon malang gani ang naga-kidnap sa isa kag isa. Sila malang yang pang priso sa kaupdanan nila, gahini sa ay sila bangod sang sobra guro nga kwartada ginagawan sa pugo. So panahon na nga dapat kay bangod ang mga senador ruyag lang nga iban ipapaulion sila pungsod now na. Amo pa ni silang ga-eskandalo, amo pa ni silang gahalit kung nga nagakorap ang Bureau of Immigration kay ginapasulod ini sila kung may linikit nga kwarta, wala na dokumento, gabaha sila dire sa pungsod Pilipinas. Ang malain kay wala man kita sa mapuslan sa ila, kay hindi man sila magbaton sa empleyado nga mga Pinoy kay ginakorap pa nila ang pila ka mga opisyal naton sa gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow!
Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya Oo. nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Na. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta daw. Hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose nga kubos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga makapatitikpar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Mo. Kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga salamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabot sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubauna na nakabati ko inga na tanang sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay kong Fritz lang agi kaya nga mo ito. Mo na dako na bulig. Kabulig gid siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action John Diaz sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman? Likod nga ang Kamara nag-approve na sa pagpaisol sini kahapon si Comelec Chairman George Garcia nagsiling nga naghatag na sa instruksyon sa National Printing Opisina nya sugurin nyo na ang pag-imprinta sa mga baluta sa barangay kag iske nga eleksyon. Bisan pa
nga may ara na sang final nga desisyon ang Kamara. Inapaabot sang COMELEC nga ang pag-imprinta sa balutang matapos sa palaabuton nga si Manahala. Basi kon mauyang, siling sa COMELEC hindi Kung hindi kita magamit, dasun gamiton ta kung mapaisol giman. Kay man, aprobado na sang Kamara sa third kag final reading ang hagna nga ipaiway gid ang eleksyon sa barangay kag iskisang isa ka tuig. Ang makbo 264 ang nagbutar pabor sa pagpaisol. Anom lang ang wala magbutar. May 3 ka abstensyon nabi. Bisan pa nga siling sang COMELEC niya kung paisol tani, gadulubli ang gastos ng gobyerno. Subong 8 kumplito na kami sa budget. Kung ipaisol ta, madlagan isa 18. Kan iban pagin nga mga naga-oponer sini sa Kamara siling nila. Sus, ining ginahimo nila daw ginakuha nila yung kinamatarong sang tao nga magpili sang ila leader. Galing kay matianhon mo. Padamo-damo buto, 6 o kung 264 mo ang nagbutar pabor. Di subong ginadiskusyonan ini sa Senado. Once ga sumaka sa Senado, kag aprubahan ang hulaton na lang antes ang Disyembre 5 kung nuan man ni Presidente Bongbong Marcos. So sa Kamara, no problem. Sa Senado, ginatalakay pa. Ang dako nga question, kung bala, nuan ini ni Presidente Bongbong Marcos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 46. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction worker, taxi driver, kargador. Barangay Size. Amo na po, nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like, mayara gina na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Walang sa inyo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Ang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pag-id kayo daw, gusto mo ako daw, ano naman daw, gusto ko, basta daw, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For butaw. I-records ang kinanglanon nga kapasitikbar ka na. Yung pukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaong kamandra po. Tatugan ko balala. Di silingkod sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo. Kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon.
nga nakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamati kani sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa premium sang Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Kaya natanong sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Sige. Tumanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay. Inibilang palayag ni Councilor Al Victor Espino nga may ara nagaoperar nga small town lottery o kon STL nga wala sang permiso diri sa siyudad sa Bacolod. Klaruhon tayo ni kay man galawag kita nimo sang small town lottery para nga sigurado bala. Ining mga nagapataya sa small town lottery, kita nyo may mga uniforme ini sila. May mga outlet ina sila sa palibot sa siyudad sa Bacolod. So klaruhon ta, diin ayon dira ang illegal, kag diin ayon dira ang wala gabayad sang permit sa siyudad sa Bacolod. Klaruhon ta, pila ka mga operator sang small town lottery sa bilog nga probinsya kag nagaoperar sa siyudad sa Bacolod para hindi man kita bala mabutang sa alang-alang nga magsiling ang aton mga kauturan o ginalawag sa Aksyon Radio. Illegal gali, wala permit diri sa siyudad sa Bacolod. Suluyag naton paklaro kay Councilor Al Victor Espino. Ano ini? Diin ayon ini, sinong mga operator sini? Pilang operator sa siyudad sa Bacolod? Pila ang may lisensya? Pila ang may permiso? Kag pila ang wala permit? Kag ano, sino ining mga illegal nga nagapataya sa small town lottery kung may ara gidman. Kaya hindi nato na makuha mo, hindi nato madiskwento na ang mga illegalista ya, sakya nila ini. Ang resulta sang small town lottery gapataya manina sila. So ang aton punto dire para nga hindi man kami mabutang sa alang-alang, dapat iklaro ini ni Councilor Espino. Dapat klaruhon, pamangkuton, ano ang lisensyado kag ano ang hindi lisensyado. Sino nga mga operator ang lisensyado kag sinong hindi. Sino nga operator ang may permit kag wala permit. Kag sino nga mga operator ang ginapahanugutan sa aton gobyerno kag subong man sang aton sini nga pagkor nga mag-operar sang small town lottery. Kaya kung mag-operar kasi ni, kinanglan mo lisensya sa pagkor. So sino ang ginapahanugutan sang pagkor nga mag-operar sang legal iya nga small town lottery. Naulo intriga lang ako kasi niya may ara gaga-operar nga wala permit. Ang pamangkot naton nakilala ta, pila ka mga operator sang STL sa Bacolod. Iklaro ta iplastar ni Councilor Espino kung sino ini nga mga operator kag sino ang wala nagakuha permit sa siyudad sang Bacolod para bala kwintas klaras nga wala sang pila ka mga questionable nga mga isyo pag-abot sang nagakaigo nga panahon. Kay kung libuton mo siyudad sa Bacolod, kag bilog nga probinsya, may mga outlet gini mo. Ang small town lottery, may mga uniforme gani sila mo. Ang buot silingon nga lisensyado sila. Ano ini? Ang palayag ni Councilor Espino nga wala permit. Ini ba lang nag-uniforme, wala permit? Klaro ta. Para nga matagan sang bilog nga probinsya kag syudad sang Bacolod. Para klaro kay ti klaway man nga magagag kita iya sang lawag nga wala mangali permit kag hindi man lisensyado kag illegal. Ti ko di daw medyo
malain man para sa amon bahin. So dapat laruon ini ni Councilor Espino. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54. Mabalik kami pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo, mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Edisyon upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, aksyon.